Sa tion sang kapunanon, tag-iti ang init apang ang balangaw nagapadayon. Matahag ang kolor kag matahom init tanawon. Kaangay sang isa ka tawo nga napun-an sang handom. Oo ako kag ikaw nga nagapaninguha sang patas. Walay sapayan, nagasulay sa init kag ang mga balhas nagatalagas nga nagapangabuhi sang patas nga waay may ginalapakan nga tawo o kun bisan kasino. Oo ikaw nga nagapadayon sa pagtan-aw sa sining video kay ikaw nang isa ka positibo nga tawo. Kaangay sang balangaw nga bisan ano ka init, siya nagatuhaw. Kaangay man kita sinang balangaw bisan ano ka budlay sang kabuhi, wala nagabuya sang matarong kag matadlo nga pagpangabuhi. Ako nagapati nga ang matarong nga tawo mangin colorful ang iya palabuton kaangay sining bahagari. Amo sina kay huwaga ang kabuhi nga kaangay sang balangaw nga hindi lamang sa tingulan nagatuhaw. Ini nagapamatuod nga bisan pa sa mainit nga panahon kag medyo tay lamang nga ambon magatuhaw gid ang balangaw. Kaangay sa akon kag sa imo nga bisan ano ka budlay sang kabuhi nagapang nakasog kag nagapkig bato. Ikaw nagapadayon sa pagtan-aw sining video kay ikaw nakabalo nga akon ginambal matuod kag insakto. Ako nakaibalo nga imo pagatapuson ang pagtan-aw sa sining video nga nagapabilin sang like kag isa ka komento. Jutay pag nga pabor idol ko, hindi pagkalipati ang pag-follow kay ina dako nga bulig sa akon sa pagbuhat sang content sa ikasadya mo. Salamat idol sa imo suporta. Kung tani ang imo palabuton mangin colorful kaangay sang balangaw nakita mo sa una.